Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado Pizza 25 na bulan sa Hunyo tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga aton arangkadahon karon nga adlaw. Talakayon taniho ang kontrobersyal nga divorce bill. Diborsyo. Expert sa ekonomiya may panugyan kay incoming President Bongbong Marcos. Presyos ang gatong, aba, abi ko anay may rollback. Sus, may saka pagali, gasolina lang ang may rollback ka. Hindi ko normal ang linuthanganay nga nagakatabo sa Bacolod. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bio. Dako. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang Sabado subong duludugsing kita sa diborsyo. Depende sa pagpati sang tao ha. Divorce bill nga ginaduso ni Senadora Pia Cayetano. Kay ining divorce bill nga ni dugay na ini. Sang ulihi ginaprubahan sa House Committee on Population and Family Relations. Apang hasta lang sa manubo kag mataas ka panalgan, wala kalabot sa pinaryo. Karon iduso liwat ang diborsyo. Ang diborsyo ni kontra gini kag balabagan gini sang simbahan. Kay hindi gustong simbahan sinimo. Ang simbahan niya nagapati nga ang mag-asawa kung ano kuno ang ginbaligot sang Dios, wala sang tao nga makapabulag. Ini yang divorce bill nga ni tao ang nagdihon sini. Nga gindihon ini sang tao. Nga sa iban nga kapungsuran, madata ang diborsyo. Diyot dako divorce. Pamana dire, pangasawa dito. May ara gani nga tagpito sa mga artista. Kapito, mamana, kapito, mangasawa. Diborsyo nga ginatawag. May ara nga hindi konforme. Nga nagaparte gidya sa simbahan. Nga kung ginkasal ka mo, masiling ng pare nga sa kalipay kag kalisod upod kamo. Kag wala sang makapabulag abi. What God has put together, let no man put asunder. Amo ginang hambal. Wala sang tao nga makapabulag. Tinga ang may diborsyo. May diborsyo bangod ang batasan sang tao hindi palaryo. Pila ka mga ground sa iban nga pungsod nga pwede ka ka-divorce kung wala ka mubata. Kung masapwan sang bana nga asawa gahulid sa babae. Kung ang bana gahulid sa lalaki. Amo nang pila ka mga ginalinan sa diborsyo. Kag ang matuod sina nga siling sa among divorce bill nga maantos ang babae. Kung ang banay ay ihimplo, drug addict,
ang pamahaw ya tampa, ang panyaga ya tapungol, ang panyapon ya sipa, ti matinir ka pa da? Hindi ka mag-divorce? Nga mo na ng sitwasyon sang pangabuhi? Ngang imo ilawas, imo ya pansimbag? Ti, kunyang lan, mabulag ka? Ano palang pulos kung imuon niya ka pansimbag? Ti, ang mga kalabanan sa lalaki gid, palahubog. Iban ka pasagod lang. Kung wala pagkaon, manakit pa. Lain man niyang lalaki, nga kung pangita ka trabaho, mapisan ka, may mga nagder nga babae, nga makailinit kung kaisa mo. May ara man niya nga bana, nga daw ang pasensya sobra, pero kung mag-abot sa punto nga akig na, bulaga niya nga sawaya, nga ihimplo sina, pag-abot mo sa balay mo halin sa trabaho, wala ka pagkaon. Ikaw pa matipan sang kabataan. Ikaw pa manghimos ang balay. Ikaw pa labas ang bisti mo. Ikaw pa mamlansas ang bisti mo. Hindi ba nang inapangitaya kundi buhay sa balay. Ti, mapuyo pa ka mo? Amo na kung kaisa may rason pa ni, ang divorce, kay kung iula divorce, ti antos lang karon kung babae ka, si paon ka lang tapulon, antos ka lang ang tratman to, kay martir ka nga klase asawa. Ti kundi ma-divorce ka, mabulag ka. Ano pang pulos niya kung ibuon niya kaya ka daw, playkikon niya ka pirme, mayubla na. Pagwa mo sa balay mo, imbes nga make-up, bukol, ti di na mo. Amo na kung nga nagtuhaw ini, ang divorce bill nga ni. Depende sa sitwasyon. Nga kung hindi ka nakaantos, bulag. Kag ang pinaka-patokid nga kinanglan mag-divorce, kag magbulagay ang mag-asawa, kung wala na sang nagapatunga nga gugma. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Babalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ako si Manuel Saet, 57 years old. Pinalaboratory po ako. Then nalaman ko Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the
winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa action Ekonomiya naghatag panugyan sa magapungko nga presidente Bongbong Marcos Jr. Siling sa mga eksperto kay Bongbong Marcos, dapat ya magpatuman siya sang mga tikang nga makapahagan-hagan sang budget deficit sang pungsod kay galukdo kita sang dihamak nga kautangan. Daw kumpensaron mo lang daw hindi mabayran. Pila ka mga panugyan nga dapat himuon sang bago nga administrasyon suno sa mga eksperto sa ekonomiya. Ang mga public officials dapat nga hindi magpinagusto bakal sang bag-o nga salakyan. Dumdum ka mo? Nga may pipila ka mga probinsya, pila ka mga banwa kag syudad, nga bag-o pa ganing salakyan, recommend naman nga baklan sa mga bag-o nga salakyan, gasto kag kwarta sang gobyerno. Damo ko na nabatian niya, nga gapangabay sang bag-o nga salakyan. Tiyan mo na ning sitwasyon ta, nga daw halos na gani makakaon 3 ka bisis isa kadlaw ang pila naton ka mga utod. Sila yaga pinagusto, bakal bag-o nga salakyan, expensang tao, kay kwarta na sang tao mo. Hagan-haganon ang pagbiyahe sa iban nga pungsod. Ang pila ka mga opisyal ga pinagusto lang, biyahe sa Estados Unidos, Canada, Japan, kag iban pa ga pinagusto lang, jangkit. Puerte. Sino magasto sina? Kaya nila opisyal nga biyahe. Kundi gobyerno. Sino ang malukdo sina? Kundi ang tao. Kay ato na kwarta mo. Ang ginapalagusto nila lagaw sa iban nga pungsod. Ari pagid nga masami nagakatabo
Ang isa ka pwesto, butangan pagid sa isa nga pareho man lang ang ila trabaho. Kay man may padrino kag padrina, may kilala, malapit sa mga politiko. Te kundi gaduloble. Oh. Kag hindi magbutang sa empleyado nga hindi makita mga ghost employee bla. Aras payroll, hindi kitaon. Ambot kundi ang kakaladto na. Atong iban sa sinihan, kapihan, sige baton sweldo. Usik kwarta sang tawo. Amo na ang pipila lang ka mga palayag sang eksperto nga dapat tagaanig talapangod sa bago nga administrasyon ni Presidente-elect Bongbong Marcos. Kaya kung magpadayon ini, disgrasya kita, pagkatapos, iksiduhon, istriktuhon, bantayan mayo ang Bureau of Immigration, bantayan mayo ang Bureau of Customs, bantayan mayo ang mga ahensya sa gobyerno nga madata ang korupsyon. Amo ina ang pipila ka mga panugyan sa mga eksperto para nga bisan paano matamaan kita sang utang kung hindi naton ina pagbantayan kay laban pagkakadto sa bulsa sang sakaban sa gobyerno. Siling sa mga eksperto, kung husto ang pagsukot sang buwis, kung hindi tuman ang korupsyon sa gobyerno, hindi kita matamaan kag sigurado mabayra naton ang aton kautangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga Ang sa aton sang life si pinaka ang naganubo, nagaus-os nga balor sang piso sa dolyar, amo naman ang ginatudlo kun nga liwat magaibwal naman ang presyo sang gatong sa masunod nga simana. Pero diesel lang ya. Ang magaibwal, kerosene, ang gasolina, posible siguro, basi may katiting nga rollback. Pananawan, posible, magadangat gid sa isa kagatos kalalitro ang presyo sang diesel. Amo na ni siya. Ang ginapananaw nato nang akon gani paglantaw, nagligad nga simana, may pangnubo sa presyohan ay sa pangkalibutan ng nga merkado. Ang pananaw ko may rollback gid man, pero sa gasolina. Sa diesel, padayon ang pag-ibwal. So ang silingon kung maglambot sa isa kagatos, ba, dako ini nga problema. Nga, kalabanan sa aton mga jeepney nga pasahe, diesel. Kaysa una, bakal ang diesel mo kay barato. Sus, kumambyo ang sistema, ang gasolina nagnubo, ang diesel sumaka. Amo nang dako nga problema gid. Dito sa Manila, dutay na lang 40% ang wala nagabiyahe nga mga salakyan, mga boss dito, ang taxi dito, amat-amat na nga nagakapugday. Kay wala lagi ganansya mo, perde adlaw-adlaw. Ti wala ka sang remit sa tag-iya sang taxi, risto ka pa, wala ka pa bring home. Amo na, ti kung magsige ini, nga mag-isa kagatos, kag sige-sige nga saka, pila kadlaw sigurado, mamilag-pilagid ang makita naton nga nagabiyahe sa palibot sang pungsod Pilipinas. Ugaling amula na eh. Kung hindi ka magbiyahe, ti wala ka income. Kung wala ka income, kung wala pagkaon pamilya mo, ti amo ng sabat sa aton gobyerno, niya ti buligan na naton sila. Ang bulig niya, hindi klambot na isang semana, dula na. Dapat ya tunan gid kung paano naton sabton ini, nga mabuligan gid sila bagi sa pagpanubo. Hindi makamokomporme nga kakaso ng excise tax. Kaya ginakuhaan nyo dako nga kwarta. Ti ano ang mahimo tas ni? Anong mahimo sang gobyerno nga mapahagan-hagan ang epekto sini sa aton mga driver kung magpadayon ini, gutom ang matabo sa aton mga driver. Ang operator ya ti maka buhi-buhi pa ka may kulukwarta. Ang driver ya, amo ginaya ang mataman, amo ginang gutom kag kun magutman siya, sigurado dalasa pati iya pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Manuel Said, 57 years old. Pinalaboratory po ako. Then nalaman ko na meron akong diabetes. Nagpapasalamat kami kasi natulungan niya mister ko na bumaba yung sugar. Then,
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility Edisyon, upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.